gintawag sa isa ka kongresista nga harassment technique ang pagpasaka sang kaso sang bana ni Vice President Sara Duterte nga si Attorney Mans Carpio batok sa mga miyembro sang House Justice Committee kag mga opisyal sang Bangko Sentral ng Pilipinas amo man sa Anti-Money Laundering Council. Sa interview sang Bombo Radio kay Teachers Party List Representative Antonio Tino, iyagin pahayag nga ginahimo ini ni Carpio agud pong kaning investigasyon sang House panel batok sa iya asawa nga si VP Sara. Ginpahayag man ni Tino nga wala sang nalapas nga data privacy law bagod sunod sa iya dala sang conjugal relationship sa mag-asawa ang ginapanag-iyahan sini dugang padiri nga wala man sa may malapas kung nalapas sa bank secrecy law sa mga isyu bangod dagikan sa Anti-Money Laundering Council ang reports nga gingamit. Nagpahandumduman si Tino nga hindi dapat pagpungka ng investigasyon na hanungod sa transparency kag accountability nga ginahimo sang gobyerno. Ay kailangan diin natin na hindi pwedeng magtangka ang Vice Presidente at ang kanyang kampo na gamitin ng batas para hadlangan ang transparency and accountability na yun naman ang pinaka-spirit ng ating mga anti-graft laws. Si Representative Antonio Tino.